Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Vice Gov in Action. Update sa mga proyekto kag programa sa inyong mga opisyales sa probinsya. Vice Gov in Action. Programa nga nagatuyo sa pagpasanyog sa serbisyo nga ginahimo sa nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno. Vice Gov in Action. Magatalakay man sa mga isyu kag problema nga ginapadangat sang publiko. Vice Gov in Action. Magadala man sang importante kag mapuslanon nga mga informasyon kag kalingawan. Vice Gov in Action. Upod sa inyong alagad, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Mayong aga sa inyo tanan, sa tanan nga gapamati diri sa Aksyon Radio. Mayong aga halin San Carlos, pakadto sa Hinubaan, sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental, kag sa madabutan sang aton nga programa sa Facebook Live kag sa bilog nga kalibutan. Mayong aga sa inyo tanan. Have a blessed Sunday. Kaupod ko ang isa kagwapito, Matso Guapito, board member sang 3rd District Board Member Andrew Montelibano. Vice Gov, mayang aga. Baw na ano. Okay. Nagpile lang ko, may plakpak na bong. Wala kita da. Pamahaw sila karon mga Pero tiro. pamahaw. Insay mad. Anyway, no, sa aton kauturan sa bilog nga Negros Occidental, mayong aga na sa liwat, Blessed Sunday man sa inyo, no, sa mga taga 3rd District na kapamati sa aton. Kaya aton giya subong ti. Tamugit Sa amon ni distrito halin. sa inyo ginaya Sa distrito. amon distrito, no, kaga record-wise, do I make law per day? No? Okay. So, ikaw ni Guro no siya. Well, anyway, kabalo ka before ta magasugod ginabalan ko na sa sam protocol tadi, pero salamat gid Mayor Wantan sang imo nga presensya nga wala mo gid gin paslaw ang amon nga imbitasyon sa imo. So, palakpakan ta. Si ang Mayor Sam Victorias, Mayor Wantan Palangka. Doc, sige kabalo ka na nay ang ang aton introduction. Ikaw anay magalid sang pagpangamuyo ta subong adlaw. Ipahamtang ta ang aton kaugalingon sa Ginoo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Most Holy Father, kinadayo ka namon. Sa imo naghalin ang tanan-tanan. Hasta amon kabuhi, hasta amon mga pamilya, hasta amon ginaikaon, hasta amon panimalay, hasta amon tanan-tanan. Subong nga aga, kapasalamat kami. Maaari kami di. Maayo ang tsimpo. Diri sa Negros Occidental, matawhay. Kag subong nga aga, Lord, pangay man kami katahuran sa among kakulangan. Ako, Lord, way pakasimba. But today, I am looking for that chance. Mas Holy Father, ginatugyan namon ang tanan-tanan. Ang amon mga sala nga mapasensyahan mo kami. Ang among kakulangan. But nagapasalamat gid kami sang imo bugay kag imo grasya diri sa Negros Occidental sa maayong nga tiyempo. Nga wa isang baha biskan makauulan sini nga uli nga tiyempo. Pero daw ay man sang balita sang baha biskan bagyo nagapalayo. Salamat sang imo panabat sang amon mga pangamuyo kag pangadi. Salamat sang imo nga oportunidad nga ginahatag nga makakadto man kita di sa Aksyon Radio. Diri upod sa duha ko ka idol kay Vice Governor Jeffrey Ferrer kag ang amon nga board member nga si board member Andrew Montelibano. Lord, ginatugyan ko sila tanan, ginatugyan nga ako ng kabuhi sang Negros Occidental nga mga katawhan, mga ginikanan, mga kabataan, mga nanay, mga gaeskwela, mga gaulobra. Ginapangamuyo namon nga magtawhay lang kami kontra sa COVID-19.
nga magapanaog na kay ini ang halit nga nagasinabad sa amon nga kabuhi nga kaapekturan ang tanan. We pray and we submit this to you, the Court of Heavens, nga patawhayan mo nga ini masalbar lang ang tanan nga gamalasakit, ang tanan nga sa ospital. Kay biskan ano sa pundo sa kalibutan, biskan ano sa amon masarangan kun way ka nagaupod. Nasabit na mo ini tanan-tanan. Kag mayo lang nga pangabuhi sa tanan, masadya lang nga aga biskan amon ini nga programa. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Damo gid Mayong nga. aga. Mayong aga, madamo gid nga salamat. Tingala man ko nga way gid nga kaperdi gali kay sa pagpangamuyo pa lang. Lawig Very na. articulate na. Oh. Unahon mong Diyos sa tanan-tanan. O mo ginaya mayor ang aton niya ginaunas tanan. Well, now mayor may sino si Mayor Wantan Balangka by profession and then of course and as a public servant. Isa lang ako kakatawhan sa Negros Occidental. Tagaan sang Bugay sang Ginoo, nag-counselor ako 1995. Nabata ako sa Putotan kay si mami ko taga Putotan. Okay. Pero gin bata lang ko to. Kag nagbalik nagdako ko sa Bacolod. Palapit-lapit mayor kasama ko. Nagdako kita sa Bacolod City sa mga kaabyan ko sa St. John's Institute. Nag-graduate man ko da sa high school. Nagpa-Manila ko, nag-eskwela ko sa PCU. Tapos naka-law school man ako sa Ateneo. Nagka-problema kita sa pamulitiko. Anyway, upod kita sa EDSA. Pero while reviewing for the bar, my father died, nagpuli ko di. Pagpuli ko 1991, nakapangasawa ko kay Rowena Di Pasukat. Halin dito ay nako kabalik sa Manila. Nag-counselor ko 1995. Tinapos ko ng terms ang counselorship, 9 years. Tinapos ko man ang terms ang vice mayorship, 9 years. Dira ko nakilala ining duwa ko kaabyan sa siniakon nga tubangan nga puro ko mga idol kay way magakadula sa sirkulasyon kung sa yuron maayo magsagod, maayo magatipan sang ilang nga mga pumuluyo. Si Vice Governor Jeffrey Ferrer kag ang amon nga pinalangga nga board member sa Tercia Distrito si Andrew Montelibano. Matapos man ko sang term ko sang mayorship sa sini. Great man ko sa tanan nga mayor sang Negros Occidental. Salamat man sang inyo pag-upod kag pagsuporta sa akon nga pagpungko bilang inyo nga presidente for 9 years. Gahando man kita sa subong sini, napilian kita nga mag-second nominee sang abang lingkod at your service in Negros Occidental Abang lingkod. and all over the Philippines. Oh, nationwide niya mayor mo. Yes. So that's So why tanan ka nga mga parente, apyan, amigo, biskan abroad kag dire halin sa dual citizen kag almost everybody can vote for abang lingkod. as second nominee ka. Ang first nominee nato namuni ang aton niya minority floor leader Puwerte. si Congressman Paduano. Migo ta Congressman si Karaps. Si Karaps. So, kagapasalamat ko kay Kong Karaps nga iyaman ko ginpasulod bilang impili as second nominee sang abang lingkod. Ang amon nga third nominee taga Cagayan Cagayan. si Ponce, no? From Naka-file na ka mo mayor sa hindi lang mag-file ka sang party list digto gid sa main office ang COMELEC. Yes, ang filing sang party list dito sa main office sa COMELEC pero gin-file na to sang kagapon daw kulang to documentary stamp kag today aregloon to nila. Documentary stamp ang Oo, kulang gamay kasi naman ang gamay problema to. naman lang na iya. well anyway mayor no. Ano pwede ta mabalandra kay since nga sa second nominee ka and then daw naka-experience ka man di man niya grabe ang naagyan mo sa pamulitika as a public servant, 9 years ka as councilor, 9 years ka man as a vice mayor, and then last term mo as a mayor sa Victorias. Now, subong ang challenge naman sa imo as second nominee sang aton nga party list nga abang lingkod. Ano ang advokasya kag dapat man mabalaan sa aton nga mga kauturan diri sa probinsya nga nga dapat magaupod man sila sa aton nga
party list abang lingkod. So dapat naman ihambal anay sa ila ang advokasya kay tiga exist na ni ang party list for second term na. Kagkadamo na sang 3 terms na. 3 terms na, no? Okay. Galing si Congressman Carapali interrupted first term. Yes, hindi ta na ma-consider. So, he is still serving on his last term. Last term, yeah. Oo. 2022. 2022. Yes, na election. So, sige Mayor, ang anong advokasya taliwat para to remind our listeners nga amo ini ang programa sang abang lingkod. Nabalo ka mo. Kita sa una, ako, sa una nagsuporta man ko sang one utak. Ang iban sa aton, nagsuporta man sang iban-iban nga party list diri sa Negros Occidental. Pero gusto ko ipabalo sa tanan that the only resident party list of Negros Occidental is Abang Lingkod. Ang focus is agriculture kag fisheries. Amo ni ang dapat kapaglaban sa aton sa atong nga sugar industry. Amo ni ang dapat kapaglaban sa aton sa mamumugon sa aton nga mga pigado nga mangunguma. Kag biskan sa fisheries naton, amo ni dapat ang masaligan ta. Kag ang pinakaimportante, daw ay man ko natultulan iban nga party list nga may opisina sa Negros Occidental. Wa man ko nabalaan iban nga party list nga may ara coordinator sa kada banwa kag syudad sa Negros Occidental. Hambal ni Congressman Carapali, ang pinalangga nga minority floor leader sa Congress, 80% sang budget sang Abang Lingkod kinabuhi na di sa Negros Occidental. Isipon mo, Including Bacolod City na. including Bacolod City. Sa Bacolod City lang daw sobra na 20 kabilog nga covered court So which just shows nga ang Bacolod City, gaambit man sa programa sa Abang Lingkod. Abang Lingkod lang gani ang suporta tudo-tudo. May ara man sang iban. Okay. Pero ang nanutaran ko, may project sila 1, 2, 3. Siguro hindi gani kalambot 5. Ang Abang Lingkod, halin sa dalan, covered court, barangay hall, kag kung ano-ano pa, especially may tupad man. Especially, may ara man aik, sinam lang ginapanghatag man sang mga iban nga mga senador sa mga Negros Occidental, kag sa Bacolod City. May ara pagid siya sang kung kinanlan ka, isa pa ka bulig sa imo nga medical sa hospital. Ang Abang Lingkod, may ginabutang nga pundo sa kada hospital sa Negros Occidental. Ang Abang Lingkod, liwaton ko, may coordinator sa kada banwa kag syudad sa Negros Occidental. Kag subong nga nag-aaway ang Lab Negros kag Unega. Amuning tion naton nga madugangan naton isa pagid ka congressman ang Negros Occidental agag Bacolod City pamaagi sa Abang Lingkod. Ano ang meaning sina? Another set of funds ihaboy dire sa Bacolod City kag sa Negros Occidental. Anong meaning sina? Hindi ka na mangita, hindi ka na magpalayo to sa Manila. Kag mangita, hala, hinawa mo na ka, tion man nga maka, malawagan ka man, matagaan ka man, tsimpo, sang iban nga mga party list, wherever they are, or Abang Lingkod na lang ang imo palapitan. Malapit, mapos, maatubang mo pa ang mga congressman. Kada. Kag-ara mang kita da si Wanta. Sige. Padayon Mayor. Kinanlanta more votes. Nagligad ang Abang Lingkod 145 lang sa Negros. Kag nakakuha another 100,000 votes all Outside. over the Philippines. Yes. And Mayor Wantan, if you ulang taon ta na sa Madalom, ang 145,000 votes, that's only 10% of Negros Occidental. Kaya nagbuto ta 1.4 eh. So that's why Namiang So, so, only, sa amo na. ginambal ni board member Andrew, ang imo nga wisdom amo sini. Ang Negros Occidental has over 1.9 Yes. million Yes. votes. wala na Ang- kilabot na 10%. Ang turnout during that time is 1.4. Oo. If So- you got 140,000, that So, mga is 10%. 10% of the total So, amo na. Madumduman cast ko ni vote. ining sa atubang ko ni nga palangga ko ni nga si Vice Gov. So una ang klaman ni. Hindi. Ang ibanda, May pag-asa. man. May pag-asa Igo ko to anay. kumanto, Timigo no? taman. Galing kay kung kisa tapos eleksyon ayawan ka na pangita. Kundiin. Dirita sa aton Unahon tanay aton. May lang gani I kay want to tell the whole world of Negros Occidental. Ang One Bicol, sa tatlo nila ka sa One Bicol,
tatlo ila congressman sa isa lang ka party list. Imagine kung makadugang kita duwa ka congressman for Negros Occidental. Ano ay han nga congressional fund madugang? From 6 congressmen of Negros Occidental, 7 pati kay Karapali, 8 kung matigayon si Wantan. Dire na ihaboy ang halos nga pundo. Kilanlanon walogid. Nga ara si Wantan. Ara si Wantan. Ang Para may pulupundo. aton nga abang lingkod. Abang lingkod. Sa akon mga Going back sa kasamanwa, mga party list, nga anaya. mga taga-Victorias, why man ko na napirde. Kag pasalamat gid ko. Kag nakita niyo na kung ano magserbisyo ang inyong Pero ang nabilin mo nga binulan da mayor sa Victoria, serbisyuhan mo pagid maayo. Kay ti may lain naman ang challenge mo after this after May, that, no? biskan sa abang lingkod. Oo. Victoria, Nagdugang siyempre pagigali. home base ko. Hindi ko mabayaan. Oh, correct. Amo Nagdugangan ta sang boto, taga kay Victoria mauyak sa man ta binyo sa bayaan na kamo ni Mayor Wantan pa lang ka. Hindi gyapon dugangan niya pagigaling pagka-serbisyo sinyo kung congressman na siya. Sa mga katigulangan. Oo. Mayong aga sa inyo. Iya. Sa aton nga mga youth, mayong aga. Sa mga piyap, ba sa isa kagabi. Kag siyempre, dayaw ko kag say hello. Good Kung morning kung to all babae, the Boy gusto Scouts maluyag, gusto all iyan over na the pangaluyag. Philippines. Ha? Palo ko mo mga partners. Boy Scout kita. Gusto na. 2019 Most Outstanding Council Chairman, number 1 in the whole Philippines. Kay ang kabataan, hindi na mapabayaan. I am a member of the National Executive Board as Vice President for Visayas. Yun ang nga ara kita sa Boy Scout ni. No? Ang kabataan, sa subong ni ginabayluhan na sang computer ang ila ginikanan. Kag laptop, kag mga cellphone. ML gid ni. We have to bring back, ibalik naton ang respeto sa katigulangan. We have to bring back ang values sa kabataan. Kag ang Boy Scout, meritocracy. Ano meaning sang meritocracy? Inang gina-earn mo, gina-deserve mo. Kitaya, tiakon niya, feeling entitled na may kulang kita sa education naton. Isa na kabagay nga dalong ko sa Kongreso nga kumabalik ta ang Boy Scout sa curriculum. Isa pa sa education nga gusto ko, namiyan ko education, biskan sa Victorias, nadula ang peace and order problem. Kabalo ka mo from when I assumed office in 2013, 1,284 ang index crime sang Victoria City. Last year, only 19 ang index crime sang Victoria City. Okay. Kay gimpabaha naton ang scholarships. Sa abang lingkod, madugang pagid ang scholarships, no? Di mayo na. Hindi man balo kang abang lingkod. Even ang mga close friends siya diri sa ang mga congressmen diri sa Negros ginatagaan niya pundo sang iyang part sa iya man niya funds. Like for example, may gina-share man si Kong Karap sa kay Kong Yoyet Ferrer sa 4th District. Kita mo daw mayo ang iyang as a leader sa minority bloc. Daw mayo ang iya leadership da sa Congress. Ginadayaw ko kag sulundon ko man Oo. ang pamatasan kag abilidad ni Kong Karaps. Going back sa iba niya mga party list balati, ang commitment ko malang to anay sa nagligad, maka-take man tani part sa probinsya. May Kung madalaman ta din kay may ibang mga pag-asa. party list. Pero ang commitment ko to ya kay Colonel Mangkaw, which is my good friend. Di sa Migo subong ka, ara na migo siya ka. sa posisyon, So, ay libre di na daw ni. basi magsekretary na siya, inipalabuton yung mga inadlaw. So, okay na. Ara na ang balik ang aton nga Mao pa salamat. abang dito. lingkod. Di bro, Ah, amo to gin-mention ko gid Mayor Wantan no nga. I think it's time for the people of Negros Occidental to realize. Makakuha ka man di 300,000 kanubo para sa Negros tanim. 10% lang last time nakuha ta out of 1.4. To secure your seat, we need at least mga Pila-pila ang 650? makakuha sa 800,000 guro. 800. 650 bla Mark Narma. Mga 600 guro. 650, Brad. Makakuha na Pero na. nagdugang man ang butante. That's right. Yeah. Pero kung mga 6 ang una, basi subong save ta 8 or lagson ta na lang 1 million eh. Di mo gani, but siguro Way pa mako diya kambal nga way pa man ta diya kambal nga butuhon no. Because Yeah. last Wala time, man ang term ba sikon. Gambal ako yan nga. Gambal pa man ta diya. I think Nga it's time for Negros gina-promote ni Mayor
Wantan ang iya nga party list. Ang aton, abang lingkod, at your lingkod service. na- Kaya kung makita ta, Brad, no? Like ang One Bicol. Shadow sila ka United, 3 sila ka party list. Nabi pakita taman Subo nga United. Nabi ko ng taga Negros man be, out of 1.6 million votes be nga mabuto, no? Kaya tinagsaka ato Taga-tagaan taman ng iban, pero ti ari may ari kita diya nga taga imagine diri. mo kung kakuha lang ta maskin 50% diri sa Negros Occidental. 50%. Maskin 50% lang, may mga 800 na tamo. Ting may harap pa man ang buto sa aton sa ibang lugar. May Bacolod City pa ta. Oh, Kung isa may Iloilo pa ta. Oh, may Nalibo so, naman pero kung ko to. isabla, depende na. That's why yung tanaon taman ang baluta. Kaya sa likod, Sa likod, di malipatan Hindi na nga subong pag-ibutang sa likod, kay damo nagreklamo. Mo na. Hindi, pero Brado, going back. Kagkagamay-gamay pa, ha? Kamugid. Oh, ang why na realize ang tanan, duga nga pundo Correct. para sa aton. Correct na. Damo kita, Mayo, ikaw Vice Gov, kay kilala mo si Secretary, si Colonel Mangkaw. Colonel Mangkaw. Ang iba niya, biskan kita nila sa TV, Mayo kung sila gid i-priority. Oh. Diriya personal mo makita ang imo nga congressman kay taga direct. Diriya personal mo palapitan kag tungod diri siya, may huya siyang hindi ka mabuligan. Wa imo man tuyos Manila ya sa dason pa ni kita na. Siyempre, unahon niya na iya lugar, hindi ba? Ha? Di kay direct kita taga direct. Siyempre, charity begins at home. Okay. How can you say no? Ha? Likag, I think the most important na malabot sa paminsaron, sa kauturan ta sa Negros Occidental is let us go back na ang Negros ginakilala sang mga tag-as nga politiko sa nasyonal. Nakan mag-ugyon kita, mambagi sa sa pakon dagito yung taga Negros kay pamagambas lang maupo sila sa aton, dako ni mahatag na sa aton. Oh, we are the third or fourth highest votes in the whole Philippines. May delivery. May delivery. So by showing na mapadaog ta ang aton, dira na makita sang bilog na mabaw ang Negros. Way back, Vice Gov kabalo agad siya ni history-wise, way back during the 70s. Pag nagambal ang Negros, amuning gusto namon nga presidente. To na? Ha? Di ba? Those were the glory days of Negros Occidental. Labi na gid, Ha? ang aton nga sugar industry. Tawag to Exactly. sa una No? nga Why Planters kakilala Block. sa Negros nga naway kagi nga nagbenepisyo sa sugar industry. Tapos after that, So now, after... while damo naman industry nga suluportaran ta in the 21st century, ang IT, After EDSA, why na? we have to keep alive. Kaya ang aton nga kabataan, aton nga kapuhan, rely on Negros Occidental. Direct kita ka pangabuhi. So whatever funds mabutang, kung gabaha man kag kung ano inyo problema, ang infrastructure, mabutang na da, kaya ang pundo diri na sa Negros. Whatever gutong dira, pamin. Ako yung mayor congressman yung taga diri, gapati, kung nga kulang yapo niya ang pundo for the project para sa Negros. That's why kapangita kita resources nga makadugang sa mayo nga proyekto diri. That's why nga kung magdamo congressman di gadamo pagid ang aton proyekto. damo atong boses sa Kongreso. Amo na iya ang ginatanaw tada. Damo gabulig pagid. Kay not only sa ilang mga funds sa health, sa education, pero ang dako gid infrastructure. Infra gid. Oh. And I think time na sang Negros man. Last week ko, update sa- why ko lang board andro nabasahan kay may nag-text sa aton sa uli nga Vice Gov may-ari di sa Binalbagan, ano to Aris, no? Nga may isa diri ka lugar nga way pa simyento. Nya ba si under ni sa inang provincial road ti islikutan na ko anay nanda. Ang abang lingkod. Nalipat ko to kung sino nag-text dere, pero after that ginascan ang mga texters naton eh. Imagine, no? Madabutan. Pero Imagine, sige lang na earmark ko na da. Imagine Vice Gov, no? May probinsya na ta. May abang lingkod na subong kay Kong Karaps. Kung madugangan pagid May mga distrito Kung- na congressman. di madugangan pagid ang budget nga kay Kong Wantan. Boy, tsak. Kundi Wow. Ang May- tanan nga mga mayors kag tanan nga pumuluyo Ako mayor. open
advice ko ya, focus ka na lang diya sa probinsya, libuta. Okay, pamangkot ko, tungod manggid nakakanto ka na sa first district. Oo, Oh, nakalikot. nakastorya mo na mga amigo tato. Oo. Oh, very good. Sa second Covid district, lang ka pa hinahinay sa akin. ba? Amo ng kapisan ha. Sa second district ka mga kaupod kaupod ko da sa partido. Nestorya mo na? Kagina lang, istorya kami ni Mayor Manulit. Iyo. Ha? Boundary, Kagapon ha? kami ni Mayor Bading Ma. Ay gali. Ang palabuton nga congressman da. Kay ti at least madala. Upod ko man Tuto si... 30. Ara gid eh. Very good. Kagabi, Okay, no question sa third district. Pati sa Dason nga Mayor, si Mayor Narwin. Kantuan ko siya. Ang aton migo. Sa fourth district, sino ang na-istorya mo da? Mayor sang bago. Okay. Mayor Jomar Pagit sang Pontevedra. Mayor Rex. Yan. May na-istoryahan na kagapon kaya Sino nag-file pa? sila eh. Pero nabatian ko, kikapasalamat ko sa akong pinalangga nga Vice Governor. Kaya gin-announce siya to. Abang lingkod tatanan sa bong, ha? So, nahuya-huya man ko, kay why pa ko ka pungko sa hari da sang 4th distrito. Kay taga-dira na siya. Although hari sang Negros Occidental man, pero siyempre mapagtaha ako. And, siyempre, having been president sa tanang ng mga mayors. Ikaw, Ga- kita mo, chimpot-chimpot maara ko sila. malangali. Kung yung pamangkot, malangkot. Gatag kita sang pagtaha eh. Ang imo sa 5th district. Sa 5th district, na istorya ko na si Mayor sang Ngadi, sang Hinigaran. Pero doktor ko man na si Dr. Tubilyara. Support San niya. Enrique. Oo. Support na si... si Mag siguro pangitaon ko pa for pulupandan kag sang iyang anak. Arada si Yado ko Si Megsa. kay Megsta. Oo. Daw way man ko gakauli. Ang 6th district na ubos ko naman na. Ay, gali. Gapangamusta ko sa mga kaparintihan ko kag sa kay Mayor Israuda sa dason nga Mayor Dapdra upod ko kagabi masyal sa balay. Ang namin Sa Sipalay sa gwapa tada nga Mayor nga si Gina. Ha? Sa Kawayan John sa Ray. Abyan tada si John Ray. Oh, Mayo migo lang ta Jan Ray. John Ray. Kapamati Jan Ray subong kag sa John Ray are lang Umluyo si- sa taga-kawayan si Kapitan Agustin tada Ganit, kag si Lito Kapagustin. kag si Sami. Lito, Oo, Sami, no? Okay na. Kalaba gali na da sang 67 kilometers ang dalan da. Ang Grabe, stretch. grabe. Oo, Taga nga stretch. panglingkod nakabulig man da para sa ila da nga dalan sa higad da. Daw may ara man to, damo pa to silimintoon sa babaw. Now, Mayor, kay nalibot no mo na ni isla tanan. Libuta liwat. Libutong ko gid. Inaw lang malibre Para hindi ka man na. kita no? malipatan. Kay ikaw ang presidente sang A-sta din, di ba? Maatubangan ta kung ano pa Brad. ginakulang-kulang sa tagsa-tagsa. That's the good side. Oo. Nga si Mayor Wantan, ang aton sa economy ni. Because as a mayor, he will always know what the mayor needs. Oo. Hindi ba lang? Ang problema. Amo na ang pinakanami na makaintindi sang mga mayor. Kaagi mayor, kita yung problema sang LGU eh. Amo gid. So, Kisa hindi ta mapansinan. Ikaw, kita tanang kaagi man mayor. Ang imo da nga problema, gatangla ka lang kung hindi na masarangan sang syudad mo. No? Oo, Sa okay. congressman, sa mga senador. Pero importante, kilala mo ang congressman mo. Importante, kilala mong vice governor mo. Importante, kilala mong gobernador mo. Kay subong sine, ang bilog nga Negros Occidental, nag-inupuray. Oo. Ang duwa ka partido dire, way na away. So, ang pumuluyo naton, mapus maserbisyuhan. Kaya ang tanan nga mga mayors, ang tanan nga board members, ang tanan nga gobernador, ang gobernador kag vice governor, ari na di kag Pero nagaupod para sa respetaron kayo. taman ang iban tadi nga mga kauturan man mayor kay may mga commitment man sa iban nga party list. Puti kitaya siguro do mas ma-majority man na. Bebla may ara nga iban nga komitido man sa iban nga party list kay may miyembro man sila eh. Ginahambal ko bala sa mga amigo ko. Uy, dire ko kay mangingisda ko. Oo. Oh, dire ko kay BHW ko. Dire ko kay teacher ko. Ang dason ko nga masubo nga pamangkot. Anong nabulig? Tamo ti. Amo na ang imo nga may line of sabat campaign sila. na sa May nabulig isa. Ano pagid? Ah. Hindi magsobra sa tatlo ay na mo. Oh, ti Ang kapat abang na lingkod, yang pamilya Diri ka imo. permanente sa Negros Occidental.
Correct. ready and able to help all the time. Kag makadtuan nila kami Kag kung opisina. kisa, kung kulang na funds ang abang lingkod, kaya mangayi man na sa gobernador, kakagto man na sa vice governor, kakagto man na sa congressman, kapangayo man na counterpart sa mga mayor sang tagsa-tagsa ka lugar. Kisa gani hasta barangay. Ang labor, atag ta sa barangay, pumuluyo sang barangay makaobra, imbis ginahatag ta sa iban. Kadamo sang mahapos may istoryan para makabenepisyo ang tanan-tanan. Ang importante ang benepisyo nga ginhimo ka representante nga idalon mo di sa probinsya sa Negros Occidental. Amo ginayang priority ta. Oh, Ti sa sa bilog ina- man nga Pilipinas. Oo, gid eh. Oo, gid. Balo ka mo ang ako na notisarante, dugay man ta nag-mayor. Agricultural country man ang kita di sa Negros Occidental. Ga-industrial kita, pero agriculture, hindi ta mabayaan. Agri-industry na nga daan ng agriculture, kay may mga central kita. Ang nakita ko, dira guro, more or less set up, ang presyo lang sang kalamay. Nga kinanlan mag-ugyon kita para ang boses naton hindi kita matamaan kag maubusaran kag mabuli sang mga Nga pamatigid taga-nasyonal. la si migo mo William Chuasbong. Ay, abyan William. Waya ko na ginapabayan. Ah, Partner na halin sa Waming hasta sa Subong, hasta sa Victoria's Milling Company. We will be a voice for sugar of Negros Correct. Occidental because we cannot live without it. Kung Kung ano kulang, pabala lang ta. No? Mangungumata, ibanda para sa bugas, para sa vegetable. Victorias has been the home of organic farming and we have been the regional organic hub for the region 6 ang organic farming. Laban naton nga problema sa mga amuni nga sektor sa agriculture, ang post-harvest facility. Laban naton nga problema para sa gagmay nga mamumugon, para sa gagmay nga mga nguma, why sila kabulig kung paano nila i-market ang ilang nga produkto. Luya na lang sila, hindi na sila magtanong vegetables kay kung kisa patay sa ulan. Ang umayan, why sila sang post-harvest facilities. Nakita ko to sa Iloilo, maayo na, pero kulang pa. Damo kita, bululigan in terms of marketing. Kaya kung kisa mga businessmen sa tunga, why man ko gambal, no? Pero ang mga nguma at the sacrifice permi kung sa presyo na istoryahan. Kinanlan, mabuligan ta, matudloan ta sa technology on how to market, on how to sell. Isa na lang siguro pag itambalong ko nga pinaka-importante nga depikto gid sang Pilipino. Ang mga inchik nga nag-alagi sa aton, biska na kumidugo inchik, ang mga Turko nga nag-ari di subong. Dario, tubangan mo. Ang ginahambal nila gani, ang pinakalala nga bakuna, ang Turco-Vac. Abaw Kaya nga. mag-abot ganing Turco-Vac, Plagyos ang lang talaga na. may utang. Abi ko daw COVID. Abi ko daw COVID. Ngara na. Yan lang. So, Tiyan mo itong Anong kulang sa edukasyon ta, nga hasta mga maestra biktima ang nabalan ta, hindi kay financial literacy, kundi loan literacy. Hindi naman makautang, ang mga maestra ta, miskan ano ta kadugang sang sweldo, kung hindi kabalo sang financial literacy. Biktima lang pirmi. Baka Ang mga balogig ko Turko, na yan. nga way nakagi tapos iban sa ila high school. And yet, Turco-Vac sila. Makaginan siya sa alin sa 5-6. sobra pa. Alin pa sa motor, nagkagto na sa auto, sa salakyan. Sa una ginahold up, Subong. subong May bodyguard na. kolektor nang ginahold up nga Pilipino na. Pilipino. So, ang kabataan ta, tudloan ta values ng sakto. Values sa agriculture. Kagto kami, Victoria has been a partner of Nanjo City in Okinawa. Nakita ko to, ang elementary, nagapangunguma, nagatanom sa humay. So, ang inculcation sa ilang ulo, values kag pangabuhi. Kinder nila to, grade 1 hasta grade 3, values ang priority, hindi ABCD. Sunod lang na iibang tanan. Nga kung yawang ka man palupok sang COVID sa Japan, why ito masyado tao gagbay? Daw ka independent bala, kag ka-reserve, no? Kag ang respect aragin. No? Kapasalamat lang ko nga
tagaan man mulat ang akon mga mata sa dugay ko nga serbisyo publiko. Kag ini dalong ko sa Kongreso. Amo nang imo handom gid ya, Mayor, mas maayo gina. Iupda ang probinsya permi sa handom mo. Kag kamatigayon gid man na kung mainugyon kita tanan di. Taga-diin bala kita. Gusto na. Ang pag-ugyon naton, tiun na. Dugay ta ginhambal, tagaan ta ihemplo ang abang lingkod. Basi makakita man ta mga 800,000 kabuto. You know, si Vice Gov, sobra 800,000 ang buto. Si Gobernador, sobra 800,000. Idason lang da ang abang lingkod sa ila. City 50, okay na na. 750, okay na. Mahamboy lang ta. Para Di mga abyan, hindi para ginapakilala sa ko lang ni di ang second nominee sa abang Hindi lingkod. para sa iban. Why pa man kita gasili nga butuhon. Kaya di pa man chimpo sang pagambal nga. Mabuto kag ano mo, kampanya. Po ini as amigo, as a friend, as a president sang ACE diri sa probinsya sang Negros Occidental, kilanlan na nga daan i-expose na ang ngalan niya Wantan, Mayor Wantan Palangka. Pero daw sa mga mayor siya hindi naman ni bago sa ilay kay ti pila nakatuig nga inopdanay aton sang vice mayor kamo, mayor ko sang ano La Carlota o pro kitayang ga inopdanay. Oh, kamo to yung mga young I ones miss mo. the days. Yeah. Mga young guns. Ti amo lang ni ang maka-contribute naton sa imo mayor. Kag siguro aside from that going sa Victorias ta ti kay kung gisadre aton lang ni kung may baha diri sa Bacolod gina tan-aw man nila baha man dayon sa Victorias ti pro kamo lapit to ya sa Bukidnon kung mag-ulan gid man ang dito sa upper part naton sa Bukidnon ti kundi dala gid man naog ang tubig sa syudad. Daw hindi man sa amo sina. Kalaway balagang baka sang baha sa isa ka lugar. Tapos ang imo dalan sa tunga-tunga sang syudad nyo gabaha. Oo. Pwede mga sakyan jet ski. So gusto ko lang ni Daw kalayo pala. ipaintindihon Nga kay istorya. makita ta nga ginakomparar bla. You know- Lain naman that's why we need a new leader. Sa din na, Brad, ang new leader Ati di diri. sa Bacolod. Hindi lang baha, di sang tubig, baha pa di sang COVID. Damo sa damo di ka baha. Ginakubaan kita sa probinsya. Diin balaga halin kay diri nagahalin. Pakagto sagwa. Kag ang baha man di sang hindi manami nga substance. Do kadamo man na dis bu. Bali gadto tayo sa aton. Basta baha. Tabo kasi abay lang dito sa abang lingkod. Daw gasulod na taday. May hara da, may ayong baga, may sugpon man ko. Gina-clear ko lang bala kay kung isa daw ka-unfair man nga. Nado, It Brad, should be tani nga mga muyo kita nga dra makita nga Pareos. masulbar ang ina Dokasak. oh. And then diri man sa Bacolod Main. kabay pa nga masulbar tani. Kag doka lang. Hindi kayo ginakumparar na. Di Ang Ariyo. balon lang ko. Oo. No? Ang diri sa Bacolod, maghalong-halong lang kamo sa mga istorya nga hindi tuod. May isa ka insidente di. Gin-interview gid ko sa radyo. Oh. Nga kuno gapik ga panaog sang pasahero ang ambulansya sang Victorias. Ay niya gid na radyo na niya so pwede Sus, sige. grabe gidyo. Nagkadlaw ko. COVID ang ginadala sang atong nga tiyempo. Sino man masakay o manaog. Halin dito. Kay pakagtuto sa hospital ang dialysis patient nga nagpositive. Okay. Tikilan lang Or gina di, ya maagi ambulance ka mo daya kita. sa dalanon ng balong kaya nga gapamikap. Ginasabat ko man ang para sa DRMM sang EB Magalona. Oo. Abi nila mga taga-probinsyano. Ginausar pa ang ambulansya para magkalat sang COVID sa Negros Occidental. Sobra naman na Ang yan. ambulansya na iya kag DRMM yan, nagadala na sang pasahero either pa-dialysis na or either makagto sa hospital for check-up. Correct. Actually, gusto Correct, ko ipabalo sa tanan. Ginahulat ko, kag kadugay ko na ginahulat ang national nga DOH para mag-andar na tong amon nga dialysis center sa Victorias. Kay license Amira lang mo kulang. dialysis center. Oo, iya ka syudad na iya to run for Victoriano. Balo ka, Mayor, gina-cater sa La Carlota, 140 patient. Kulang pa. Damo pagit pasyente. Okay na. Grabe, no? Mayor, Grabe, no? Vice Gov, Ang no? ginakulbaan ko ya,
nga makakagtudi kag Programa na ni- damo kuya ga kapatay nga COVID kay tumunalatnan sa Oh. ospital. Di. Correct. Ha? Correct. Amo gina yang ginakulbaan ko. Kag abi ninyo para sa mga kasimanwa ko man sa Bacolod. Kay diri ko nagdako mo 15 years. Diri ko kay insindi ko sang sitwasyon Oo. Kagi man ko di sa una baha nga dako nga balay namon sa Bimapa ara pa na da. So galing kay dito ko gindala sa Hindi Ginoo. talam la pagsakyan politika na dayon. Yan Ano daw gani, gina-connect kasamo sa ka. eleksyon sabad, senyor. Inalawayan ko lang Atong bla. pagpangamuyo Bayin kita. na. Oo. Bayin na. Pagpangamuyo Bayin ang kita nga madula na ning pandemic kag magbinuligay kita diri. Para kay abang lingkod, ha? Oo, gusto na. Kag sa tanan-tanan Oo, siyempre. nga pumuluyo ta Kag, nga nag-aasa sa aton Advice ko tanan. man ni Blaya Mayor Board niya. Pilian nyo na lang ang Mayo makahatag benepisyo. Why ko gaminsyon kung sino nga ngalan. Ang Mayo magserbisyo para sa inyo, hindi kay Mayo para sa hakon. No. Hindi kay mabutuhon ko na siya kay Di, ara amo ko man na. nagyapon. Para sa kabilugan ng tanahon ta. Feeling of Oo. entitlement. Tanan self-interest. Kag siguro, Dapat ang pumuluyo ni ang ginaserbisyuhan. Kita nga tatlo nag-take an oath. Oo. Public service about Correct. self. Hindi, Sa kag- media, very important. Hindi that ta na makomodar tanan. Mo lang na ang ginaano ta. Hindi ta man makomodar tanan. Po imo untang the best naton nga maka-effort nga makahatag maayo nga performance kag maayo nga serbisyo. kag Vice Gov and Mayor, no? Regarding na niblayas ang COVID, no? Dila na tayo mabilin, Vice, subong sa COVID na issue. Na nagabasulay si Bacolod, nagindala sang taga-gwa sang Bacolod. Nambal naman, nalin sa Bacolod, nagdala sa gwa. Whatever it is, untaton ta na nabla. Oo. Tingwaan ta lang nibla paano ta ni batuan ng COVID hindi tamtaman. Kaysa gusto ta kung sa hindi, maskin sa Bacolod man o kung sa diin man, sang bilog ng Pilipinas subong may COVID. Bilog na Bilog ng Pilipinas may Bilang COVID. bilog Pilipinas, bilog nga Kalibutan. kalibutan. Tingay password kagid ni B. Oh, Hindi di bla. bla. Magtudloan na yan. Hindi na magtudloan na ya. Sino ba lang gusto magmasakit? Hindi na kita. Jesus. Hindi kita magkundinar nga mahungo tanawa plain ganing inyo da hindi na dapat tani buligan tana pangamuyuan Kagang sa to, masulbar tana kagang tutuod, lain gid ang tanan kay may COVID. na bukid. Naginaaway ta subong. So kilanlan way taga kauntat ni sang reminders doc anong i-reminders tani sa protocol mayor Mayor? kilanlan where ano kikitaya may number distancing one. naman tadiya okay kaya as a doctor okay And as ikaw a na mayor. as a mayor Kapasalamat ko sa Victoriano niya kay kapati na sila. Galing kita tanang nga tao kisa aga kalipat man. So we have to remind everybody. Wear mask almost all the time. Especially kung mga chika o maubo ka. no itaguas bayo mo Oo. Wash your hands as much as possible. oh alcohol tupado na Ka Why anay biso-biso? Why na biso-biso? Amo na lang niyo. Maski na gani daw. Amo sino mo na ganun, may aras pa eh. Bam gani oh. Kalaw ay gani nga buksinganay ang inumol ang greeting ta. Ano kasubo bala? Tipo ka smile man Mayor ah. O, Smile. may idugang ko Wash your hands, face mask, social distancing, tagpangamuyo. Correct yan. Mo na importante. Why ka Ginaya. just ka na lumigo ka? Kag makakalat ka man. Oh, ikalima siguro, when you don't need to go out, stay home. Or outside places lang kagtuan. Amo sina, ikaanom and most important, when you get the chance, vaccinate. Amo gid ya, pabaksin gid. Panawagan ko naman, kamuda sa probinsya, ang aton nga gobernador kag vice gobernador, nga manggapan niya na to, ma-assert nga para magdugang ang atong nga bakuna diri sa Negros Occidental. Gusto gid. Kajutay di gihapon sa aton. Would you like to know if you should know Negros Occidental, Bacolod City, that Metro Manila has achieved already 80% vaccination? Metro Manila. Oh, Tikita subong mga pila palata? mga 30. 30 guro tayog na. Kabay pa nga madugangan pagid ang mag-aabot nga vaccine diri sa aton kag Dapat- injeksyonan tanan. Diri na masugod-sugod sa aton. Kag sa pumuluyo nga daw ginakulbaan. You know, sa Victorias. And gaistorya kami sa amon nga doktor permi si
Dr. Richard Garlitos. Kag sa statistics, ang nabakuna na yan nga twice ha. Kung one ka lang, pay mo yung kaanay, mas less ang imo nga ikasarang sa Kaduwa na. COVID nga infection kay nga away pa gasulod ang antibodies or COVID. Gawik pang immune system mo, ha? Ang first shot Mga 1 mo. month after siguro, Oh. kung maigo ka manggid, ang 90% nga gakaigo nga vaccinated. Mild lang. Mild lang na. Oh. Ang Gakapatay, vaccinated, patay gid. laban gid sa Laban. gakapatay. No? Nga why ma-vaccine. Kag Lloyd. hindi nga tanan-tanan biskan moderate lang o biskan mild abi, hindi ka mo maglagas nga ma-hospital. Oh, gid. Sus, grabe. Kaya ang hospital ga ginutok. May ginutok Basi hospital. dito ka pa madugangang latnan, ibilin tang mga ospital ta sa mga serious, sa mga nga gakinanlan na mag-intubate. No? Subo gag istorya kami last time upod kay gobernador kag sa imo man vice gov kag kay Congressman Albi Benitez nga do gadalagan sa mayor din no. Oh, Nakapile na do manog file pa lang. okay. Gusto mo na plano ya. Anyway, Ti amo sina. amo na. Nga kinanlan gid nga ang aton nga vaccination tuduhan ta kag kinanlan gid Anong relasyon yung mayor ni Kong Albi sa family? ang lola ni Albi tiya ko Ah, okay. si Victoria. Mrs. Remedios Palangka Bantog. Mhm. Bali ang mother ni Albi pakaisa ko si Manang Betty. So, Ah, Inablos mo si Albi. Inablos mo na niya Inablos gali ko si sa Ala. pakaisa. Kong Albi. Nami man kay I am also proud of him. Nga dala sa paglain kagayon sakto. Sa aton kung diin magid siya. Kami sa Victoria siya nakasubo kami nga magdalagan siya gani sa Bacolod City. But it's also a good thing na makaserbisyo naman siya kay tatlo man katuig. Way man siya madula da sa inyo, araman si Jabi nga naggadlagan. Si Abi nga bata yung gadalagan. Okay. So anyway, Ang final words mo, Mayor, kung 1 hour ta, way lang, Ubos na yun. ubos na yun, sa imo palang hadaan, no? Kulang na. sa mga pinalangga tanga Negrosano, Okay. sa mga katigulangan, sa ginikanan, sa mga bag-o kinasal o sa mapakasal sa mga lovers of single parent or nano, kag sa mga kabataan, kag mga magagmay, kag sa tanan nga mga Boy Scouts, no? Magalalong kita. Ang COVID siguro hindi pa madula by 2022. Correct. So, sulong kita pakadto sa eleksyon arada. So, importante gid ang ginpanghambal ko nga ang safety or health protocols ginhambal ko. When you get the chance, get vaccinated. Biskan ano lang nga vaccine. It's the same. Ako, Sinovac man lang ko gani. Kag daw nag-isog-isog ko. Naigo ko antes ko magpa-vaccinate. But now, Na-COVID ka man? Oo. November okay. 2020. Last year? Kasunod-sunod man sa sakon So, ga... Idol ko mga idol. Sino... Sa pang-serbisyo man na sa pabuluyo. Why ta mahimo? Why So, kaya ma-hospital, Mayor? Wala. hospital ko. Kadali. Ano hospital ka? Apat ko kadlaw sa BAMSI. Kapasalamat ko sa mga sa BAMSI sa pagmaayo. 4 days lang. mapag-atipan 4 days sa- lang. 4 days lang. Why man bulong yung tapak sa akon? Siguro healthy patalin sa triathlon ta kag exercise ta halos every Maganda. day. No? Idugang ko man na exercise when you can. Sunlight. Kaya gapabakod sa imo kalawasan. Sunlight. Tubig yaw, okay gina. Very good gid yung tubig. Sa tanan-tanan, magalong kita, kay ara kita sa pandemya. Maminsar kita sa insakto, buligan tang atong pamilya. Sometimes following the protocol can help save lives. And that life or lives may be ourselves or sang iya sang pamilya ta. Sa gilayon, ang aton nga abang lingkod, kay amo lang ni diri sa Negros Occidental, ang aton gidya insakto nga party list. Correct. Home base. Kung matabo kag kaluyan sang Ginoo kag uputan sang pumuluyo, maging duwa na ka congressman ang abang lingkod. Kag kung Sige. maayo pagid may partner kita dito sa Cagayan, ang aton ginabaylohan ko na ni hindi na inyong aton nga abang lingkod
always at your service. Sa Dios ang himaya, kag sa inyo tanan ang benepisyo. Madamo nga salamat. Kag mayong aga, salamat sang pag-imbitar nyo. Vice Governor nakon, Board Member nakon, Vice Governor Jeffrey Ferrer, Board Member Andrew Montelibano, sa tanan-tanan nga opisyalis, hasta sa mga barangay kapitan kag mga kagawad, sa mga gaserbisyo, mga BHW, BNS, kag barangay workers, kag mga kagawad. Buligin nyo ang pumuluyo ta. Kamu tanan nga mga pumuluyo nato. Frontliners ta. Magtaha, magsalig, kay ginahimo namon tanan, doktor, nurses, kag iban. You know, after over a year, may work fatigue. Kapoy. Why kita kabalo kung paano ta masustain, and yet we still do our best because we love you. Love always also those who serve, and let us love each other para Negros Occidental will remain the best. Negros Occidental malayo sa masakit. Negros Occidental malayo sa disgrasya. Madamong salamat. Madamo gid nga salamat, Mayor Wantan Palangka, sang imong mga reminders kag mensahe mo sa aton mga listeners. So, kilanlanon tagid man na di. So, kita mo, alas 12 na. Kadasig lang. Mangayo ko 3 lang ka minuto para i-greet ko. Okay lang, sir? Okay. Lisin, Bawarin sa Takerodo, sa aton ya una nga mga texters. Good morning, Action Radio, watching live. Okay, kay Elvera Gilogo. Okay, ang akong sister-in-law. Kay Sandra Ferrer, mayong aga manda. Kay Edgar Pilayo, good morning. Kay Melchorita Ferrer, good morning. Board Member Andrew Montilibano, Jeffrey Ferrer, mayong aga. Kay Manjo Arnejo, okay, good morning. Board Member Andrew, sige Kay Mian Biatingo Barrera, good morning, Action Radio. Happy blessed Sunday. Labi na gid sa Manapla, taga Manapla. Watching live from Talavera, Nueva Ecija. At ito, may kapamati na to sa imo, Mayor. Okay, kay Ate B, Bill Macho, good morning. Kay Ana Sinoro, good morning, Ann. Kay sa magulang ko, kay Alfredo Ferrer, mayong aga manda brada. Kay Nets Magan, nang mayong aga da. Okay, kay Juji Pitisa, good morning. Okay. Okay, Bia. Amen. Kay Marilo Aries, blessed full Sunday. Good morning. May nga aga man da sa inyo. Kay Nicolas, Nick Alonso, mayong aga da Nick. Okay. Sino pagidi? Kay Imbang Jucampo, Bang, good morning. Vice Gov, Ricorida kami di sa Kapito. Sige Thank you gidra sa Barangay Maauta. Mayong aga upod sa PNP ko no. Sino pagid ni kay Aribalo, Vice Gov, may chances bala. Mondalan, may chance bala ma-concrete. Hacienda, Salamanca. May chance sana kung if it is government and donated. Kung private road, istoryahon ta patagiyada. Pero hindi ta magsiling nga may tsansa. Dako iyang tsansa. Kay Ana Sinoro, okay. Kay Pati sa Tutang. Ay, ang akon idol. Mo da, mayong aga. So, si Pelimon, birthday ni Pelimon subong. Birthday sa bata, yeah. Happy birthday Happy birthday. Ana Lisa Vargas. Okay, good morning. Happy listening. Kay Jeff, to kayo. Asdulo. Sino ni? Hinatoryang imo. Mga hindi kaya maginta di mata. Ator. Emmanuel Mera Flores Cuales. Okay. Brad, good morning da. Ay, sa kaibigan ko kay Nida Orozco. She's listening. Happy blessed Sunday. Nida Orozco, okay. Analisa Vargas, si DSB. Melrose, mayong agada, Melrose Pamilyaran. Kay Diding Aluamento, good morning. Teresita Taleon, okay.
Gasataya, Talion. Teresita, Gasataya, Talion. Good morning. Sige Stephen, Simbit. Oy, kampanya na mayoda, Brad. Kapay na amigo Kapay ta. sa gapon na. Good luck, partner ha. Good luck. Kay Mark Datoon, Libradilla. Okay, sige Mayong agalan da. Pabulig, ano ni man? Damog gid nga salamat sa kay nanay sa pagbulig. Sige kitaya nga gabulig lang kita. Salamat man Salamat sa pagpasalamat. Mamalang na ginahano ta. Kay Juji ba, amigo ko Juji Bantog. Mayong agalan da pare Kaya glad si. Okay. Nga ako na yung kilala sa Manila. IBM Andrew. Hello, Manda. Hello, and up. Okay. Glad sa tulungan mo ang party list namin dito. Okay, Nasa may Biating Go Barrera. Okay. Para sa abang lingkod, madamo gid nga salamat sa pagbulig sa akon. Tiyo sang iya operasyon din. Okay, thank you gid. Kay Sir Lutaw, kamusta ka da, sir? Hello, bye. Kamusta lang da? Ju Lutaw Jinky Lagdon. Hello everyone. Okay, sino pagidning isa? Good morning. Then Gardose. And then kay Oka Malino. Basko basi mo tugin comment kag sa last Sunday. Basi ako ano man ang pati sa dala namon sa Patikol. Daw amo ni no? Sige i-check ta na. Ka binalbagan ka Okay. Si Rosmam kabugwason may aga. Why di do absent migo ta? Alex? Do why siya? Oo, basi nanong tabo. Partner Alex, Mayong din aga ka? ng Alex. Gob? Kay Maricon Changson, Tilana, si Ada, mayong agad ako na. Ang aton gobernador, Aragos Dala naman. Gob, mayong agad. Aga. So, sa liwat, hindi ko na ni kay kadamo pa. Huwag nakita sa chimpo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,